Sa number 8, masobra sa 3,000 ka mga graduating students gikan sa 601 ka mga barangay sa Negros Occidental ang nakabaton sa kayuda subong adlaw. Sa idalom sang bawat barangay makikinabang program sang Presidential Assistance to Barangays, may tig-5 ka mga graduating nga mga estudyante sa kada barangay ang nagbenepisyo gikan sa ginhatag nga 100,000 pesos nga pondo. Sunod sa kay ASEC Rhea Epistola, luyag ni President Ferdinand Marcos Jr. nga mabuligan sa ilang mga kinahanglanon ang mga graduating students. May separado pagid nga 100,000 pesos nga pondo nga ginhatag sa barangay nga sarang nila magamit sa priority projects nila, kangay sa street lights, pagbakal sa kagamitan o kun igasto angot sa disaster preparedness. Sa Panaad Park and Stadium, gin-release ang 200,000 pesos nga check sa kada barangay sa pagpanguna ni Cabinet Secretary Benjamin Abalos Jr. Sunod kay Epistola, 8 billion pesos ang pondo para sa 42,011 ka mga barangay sa Bilog nga Pusod, kag tapuso nila ang releasing antes pa man ng election ban. Ginapasalamatan ni Governor Eugenio C. Lacson ang bulig sa mga barangay nga nag-abot. Upod sa Representative Alfredo Marañon III, Javier Miguel Benitez kag Mercedes Alvarez nga pareho nagpasalamat sa pondo nga gin-release ang Office of the President direkta sa mga barangay. Naging patigayon man nga rice distribution sa idalom sang bawat bayan makikinabang program. Sunod kay Abalos, grassroots ang ginatutukan sa administrasyon karon para mabatyagan sa mga pumuluyo ang pag-ulikid sang gobyerno sa ila. Ngayon lang nagkaroon ng ganitong komprehensibong programa sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang may 5 scholar sa bawat barangay sa buong Pilipinas, pwera pa ang 100,000. Pwera pa ang local government support fund sa lahat ng LGUs sa pondo mismo ng isang Pangulo. Ibinababa ang Malakanyang sa tao. Well, this is one way again of directly helping the 601 barangays here in Negros Occidental. By the way, this is not only happening in Negros Occidental but all over the country. So we are very thankful to the President for extending this assistance and for also giving importance to education.